Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag babatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga estudyante sa Negros Occidental High School gipasugtan mag-civilian attire bangod sang mainit nga panahon. PNP mag-recommend sa pag-revoke sang driver's license sa nanumbag kag nang buka sa windshield nga motorcycle rider. Empleyado sa Talisay City LGU patay sa pagpaniro. NBI may lead na sa identity sang tag-iya sa mga utod nga parte sang lawas ang tawo nga ginbilin sa guwa sang ilang nga opisina. Kag sa good vibes, jeepney driver nagtanyag sang libre sakay matapos makapasar sa board exam sang iya nga anak. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, presyo sang gasolina nagsaka, diesel nagnubo subong nga adlaw. Sa gasolina, may 50 sentimos nga ginsaka sa bilisini sa kada litro, samtang nagdubo naman sang 40 sentimos ang kada litro sang diesel. Ang kerosene may pagsaka sang 35 sentimos. Sunod sa mga oil industry leaders, may pagsaka man abi ang bilis ng produkto petrolyo sa world market. Gani apektado ang baligyaanay sini sa Pilipinas. Sa nagligid nga semana, may ginpatuman nga gamay man nga rollback sa bilis ng produkto petrolyo. Sa number 9, Senate Committee hearing angot sa NEPC franchise application ang ginsugura na. Sa hearing ang ginpangunahan sang Senate Committee on Public Services, ginpabutyag sang katapos ang anti-JVA coalition ang mga pagpamatok sa napatuman nga plebisito nga nagpabor sa joint venture agreement sa tunga sang Seneco kag Prime Electric Holdings Incorporated. Nanindugan naman ang pumunuan sang Seneco kag Prime Electric upod sa National Electrification Administration nga nasunod ang mga requirements para sa plebisito santo sa mga pagsulundan. Pero ginhiyog gihapon sang anti-JVA coalition kay Senator Grace Poe nga maimbestigahan ang JVA. Ang hearing ang ginpatigayon may angot sa franchise application sang Negros Electric and Power Corporation, bunga sang natukod nga JVA sa tunga sang Seneco kag Prime Electric. Para sa senadora, hindi niya man luyag nga madelay ang mga tikang kag development project nga sarang makabulig sa ekonomiya sang Negros Occidental. Pero naghinyo na siya sang affidavit gikan sa magtimbang nga bahin antes pa man desisyonan ang franchise application sang NEPC. As regards to Negros Electric and Power Corporation, this hearing is suspended because we will just ask for those submissions. But again, I'm saying I sympathize with you, but I also see the advantage of having an interested party invest even more capital. Kasi sa ayaw natin at sa gusto kailangan natin ng kapital, ayaw lang natin na yung mga dati nating empleyado ay basta na lang hindi bibigyan ng pagkakataon. Basta masiguro natin yon. Sa number 8, 8 ka mga commercial establishment nga ginpasiragan hindi pagtugutan nga maka-operate kung wala maka-secure sang business permit. Sa 8 ka mga commercial establishment nga napasiradan sang City Legal Office Enforcement Team sa Plaza Mart kag Bargain Square Mall, may duha na diri ang nakabayad para sa mga business permit requirements kag nagsettle sa multa. Ginpahayag ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga kutob sa wala sang rekomendasyon halin sa Business Permits and Licensing Office ang hindi makabalik sa pag-operate sang negosyo. Gindugang ni Ting nga ang 8 ang kabahin sa masobra 70 tanan ka mga baligyaan sa downtown area nga natalupangdan wala sang permit. Kalabanan sa ila mga tenant nga iban wala sang record sa BPLO. Ginahaylo karon sa City Legal Officer ang mga tag-iyas ng commercial establishment nga dapat mag-submit sang lease of contract sang ilang mga tenants. Agud man masiguro nga naga-comply sila sa mga pagsulundan sa idalom sa revised revenue code sang syudad. Sa number 7, lalaki nga nagapanghaboy sang bato sa mga nagalinabay nga jeep sa Barangay Mansilingan ang nadakpa na.
Malawig naman ang ginapangita sang kapulisan si Rolando Escala alias Kulafo tungod magluwas sa kaso nga pagpangawat. Siya man ang ginatudo responsable sa pagpanghaboy sang bato sa mga nagalinabay nga modernized jeepney malapit sa Banga Totong sa Barangay Mansilingan. Ginsiling ni Police Captain Lilani Laguting, commander sang Police Station 10, na mutikan sang suspect ang tuyo sa mga pulis amo nga nagpalagas siya kag nag-akto nga mabato sa mga pulis gamit ang kutsilyo. Apang gileon siya nga na corner kag nadakpan. Nakuha man sa iyang ginaligar 4 ka mga sachet sang suspected shabu. Si Escala ang street level individual sang kapulisan. Sa number 6, may lead ng National Bureau of Investigation angot sa identity sang nagapanag-iya sang frozen body parts nga nakita na sa sulod sang sako sa gwa sang talatapan sang NBI sang nagligad nga semana. Suno kay NBI Chief Attorney Renwa Baldovino, magapadulong sa Bacolod ang team sang technical division nila para magpatod sang identity sang amo nga persona. Suno kay Baldovino, nagkakuha sila sang impormasyon gikan man sa ilang nga informant bahin sa identity sa natungdan nga suno sa iya isa ka lalaki nga drug personality kag taga Bacolod. Ginklaro naman sang NBI Chief nga wala sang pag-ilinaway sa mga officer kag investigators sang NBI Bacolod. May nagagawa nga alegasyon nga mayara sang away sa sulod sang NBI. Dugang pa ni Baldovino kung napatay man ang CCTV sang NBI sang tion sang pagbilin sang sako nga nagaunod sang body parts, inianatabuan lang kag wala ginhungod. Nagapati si Baldovino nga tuyo sang responsable amo ang pag-discredit sa NBI, labi na nga masupog ang ilang kampanya kontra sa illegal nga panahor. Nagapabilin si Special Investigator William De Arca nga team leader sang ilang nga anti-illegal gambling operation. Nakasulat sa paper bag nga yara man sa sulod sang sako ang mga tinaga William De Arca, NBI protector ni Hans Lopez, drug lord. Meron na kaming name ng tao. Mukhang may involvement sa drug based on reports na naibigay sa amin. I cannot really certainly masabi ko surely kung sa drug pushing lumalabas mail yan. Pero i-verify pa nga namin, we need result from our technical division. The rumors na may feud yung dalawa mong officer, agents? There is no truth to that. I belie that report na may feud sa inside NBI. Wala. We are intact. Sa number 5, pamuno sang militar, PNP kag Coast Guard ang naglagda sang joint recommendation nga nagadeklarar sa probinsya nga yara sa stable internal peace and security status. Sunod kay Colonel Victor Yapita ng Deputy sang 303rd Brigade sang Philippine Army, ang joint recommendation sang Joint Peace and Security Coordinating Committee isa ka importante nga milestone sa paglabot sang kalinong para sa Negros Occidental. Sunod sa iya, ining tugas ang paghugpong kag pag-isa sa mga LGUs sang AFP, PNP kag Coast Guard kagiban pagid nga mga stakeholders for peace. Dugang pa niya, padayon sila nga mangin mabinantayon para mapasiguro ang peace and security sa mga komunidad sa probinsya. Ang paglagda ginpatigayon sa Provincial Joint Peace and Security Coordinating Committee meeting sa Negros Occidental PNP Headquarters sa Marso 1. Kalakip sa mga nagtambong Sunday Brigadier General Joey Escanillas, pamuno sang 302nd Brigade, Colonel Yapitan, Police Colonel Renerio de Chavez, Officer in Charge ng Negros Occidental Police Provincial Office, kag Commander Joe Luis Mercurio, Commander ng Coast Guard Northern Negros. Sa number 4, empleyado sa Talisay City LGU patay sa pagpaniro. May kangtanan sa iyang trabaho isa sa ginalantaw motibo sa krimen. Patay si Mike Lumawag, empleyado sa Treasury Office ng Talisay City matapos nga gintiro kay Ines ang aga sang wala pa makilala nga suspetsado sa iyapuluyan sa Carmela Valley, Barangay Zone 12A, siyudad sang Talisay.
bag-o niya lang gid na dulong sa eskwelahan ang iya nga anak sang hinali na lang siya gintiro sa nanaog sa salakyan para buksan ang ila sining nga gate. Apat ka sunod-sunod nga lupok sang pusil ang nabatian sa mga saksi kag ila man nakita ang isa ka lalaki nga naka-helmet nga nanaog sa itom sining nga click nga motor kag gintiro ang biktima. Gilayon man ini naghingagaw palagyo matapos niyang gintiro ang biktima. Ginausisa sang PNP kung bala may kantanan ang trabaho ni Mike sa City Hall sa pagluthang sa iya. Sa number 3, PNP magarekomenda sa pag-revoke sa driver's license sang nanumbag kang nang buka sang windshield nga motorcycle rider. Nakuhaan man sang video sa dashcam ang nagluntad nga gamo. May report si Romeo Sobado. Sa dashcam video ni JC Calao, makita nga hinalit na lang nga nagpondo si Fidel Flores kag nanaog siya nga motorsiklo sa unahan lang sa Negros Occidental Police Provincial Office sa Burgos Extension sa Bacolod City sang Sabado. Hinali na lang nga ginbuksan ang portahan sang Isuzu Highlander nga ginadala ni Mark Salapante kag ginpatupan ini sang inumol. Ginbusinahan siya sa nagasunod na salakyan. Ang iya anak na nag-angka sa motor, nagapamaypay sa iya. Matapos manapungol, nagrekta siya makadali kag nagpondo naman sa higad sang dalan. Masunod nga natabo ang paglampos niya sang bato sa windshield sang salakyan. Sunod sa commander sa Police Station 4 nga si Police Captain Francis De Pasukat, kahapon, ginrecommend na sa prosecutor's office ang pag-file sa mga kaso ng slight physical injuries, other mischief, ka-grave threat, batok sa iya. Bangod ka hindi na ining nahauna nga tion nga may nakaenkwentro sa dalanon si Flores, kag tuman kabayulente sang iya naging reaksyon, iga-recommend man sa PNP sa Land Transportation Office kung LTO ang pag-revoke o kung pagbawi sang iya nga driver's license. Definitely, no, depende na sa LTO kung sa request naman kung pamatian nila. Kung gamito lang ground na, at the end of the day, ilan man ang decision kung gusto na i-revoke o hindi. But we masuggest take action man ko regarding sila para hindi na sa kadalas ng salakyan nga ma-revoke yung license. Sa pag-revoke, sir, si PNP ang rule niya is to recommend only. We can recommend siya. Ipasa naman ang mga documents, blatter report, ang gibayang ng kaso. Si Flores man ang sa viral nga video nga nakaenkwentro sa grupo sa mga bikers sa Talisay City last year kung saan nakuhaan man siya sang video nga nagapanghandos sang kutsilyo. Gani panugyan sang PNP sa mga motorista, hindi pag-updan ang kainit sang panahon sang kainit man sang ulo kung nagamaneho sa dalan kay man wala gid ini sang dangtan nga maayo. But cool kag siyempre protection ng taman natin kagalingon, no? Kaya taklala sang tao sa mga motorista. Always kita nga relax lang mind ta, no? Way may mamadula sa aton kung gapaubos ta. Importante ang safety ta, ang safety sa ibang mga motorista. May iban pagid nga mga tagreklamo batok sa iya suno sa PNP, pero sinabtanay lang sa dalan ang natabo gani gid-refer ini sa barangay. Nagapabilin si Flores nga detained sa Police Station 4 samtang ginaproseso sang iya nga pamilya ang iya nga piyansa. Sa number 2, padayon ang pagkolekta sang datos ng City Agriculture Office sang syudad sang Cabancalan angot sa mga talamnan nga nahalitan bangod sang El Nino phenomenon. Suno kay Ricky Muscosa, ang pamuno sa City Agriculture Office ng Cabancalan, sa karon base sa datos, hindi pa man pwede makadeklarar sa state of calamity sa syudad. 17 sa 32 ka mga barangay sa Cabancalan ang apektado sa El Nino phenomenon. Ang kaharitan sa pananong nga na-report nagdangat sa 41.7 million pesos nga nagasakop sang 975 hectares kag 1,200 ka mga mangunguma. Mga rain-fed ang kalabanan sa apektado. Suno kay Muscosa, isa sa bulig na nahatag nila ang mga vegetable seeds sa mga mangunguma para may maani man sila kag makaon. Sa mga caravans ng syudad, padayon man ang pagpanagtag sang bitamina kag mga bulong para sa mga kasapatan. May ginapasiyenta na sa DRRM pag-clear sa state of calamity. Sa data ang natod na ang akon niyang sundon. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw.
Pagsuksok sang civilian attire para sa mga estudyante sa Negros Occidental High School ang ginapatuman. Ini sa tunga sang mainit nga panahon. Mayaraman sang libre nga purified water para sa mga estudyante. Yari ang report. Tungod sa nagabiti nga init kadamaan sa mga estudyante, nagapamayong kag nagapanakdong sa kadamagwa sa ilang mga classroom sa Negros Occidental High School sa Bacolod City. Ang pamunuan sa Bulutuan, nagdesisyon naman nga tugutan ang pagsuksok sang civilian attire kung mag-atan sa klase sumugod subong nga adlaw. Pati mga manunudlo kag staff sa eskwelahan, pwede man magsuksok sang civilian attire. Ginsiling ni Assistant Principal Donna Bella Apusaga, hindi malikawan nga tugas ang mainit nga panahon, may mga estudyante nga nagakalipong kag hindi komportable samtang naga-attend sa klase. Yesterday, 37, and today, ang gina-expect na heat index is 38 degrees Celsius. So, last year, doon may pagwaman ng DepEd na memorandum tungkol sa heat index pala. So, gin-allow nila gani last time ang MDL mo. Sa kainiton. Modular na type. Modular distance learning, no? Pero this time, ang amon ng anay nga gin-address ang heat nga basta comfortable sila sa ilabayo. Kaya ang ilaw, may ano, depende man bisig na uniform lang tayo lang. Kailangan ito pag-inuot. Damon. Comfortable. Tapos meron ang estudyante nga, siyempre sa mga iba naman grade 11 na sa last year, kailangan natin siyempre ito kisa dugutok na sila. Ang civilian attire limitado lamang sa puti, light-colored kag lightweight shirts nga nagasanto man sa gihapon sa dress code. Ang mga babae magasuksok sang maroon skirt kag khaki pants sa mga lalaki. Nagdigad lang nga tuig, nagpatukod man sang kaugalingon nga water station ang Bulutuan, agod masiguro nga may libre nga supply sang ilimnon nga tubig para sa mga estudyante. Pagwa mo kami memo for teachers man that they can also wear sang comfortable dress provided nga appropriate dress lang as required sa amon ng mga educators. Binigid ko rin biti. Kapin, tagyan ko nara sa mga taas sa mga fourth floor, though silang mas nagabatsyag, no? Ginatuna naman sa eskwelahan ang paglimit sang outdoor activities sa mga kabataan, ilabi na nga malawig pa ang tig-ilinit. Magluwa sa NUHS, may pila pa ka mga eskwelahan ang nagpahanugot man sa mga estudyante nga magsuksok sang semi-civilian attire tungod sang tig-ilinit. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, jeepney driver nagpasakay sang libre sa mga pasahero matapos nga makapasar sa Mechanical Engineering Board exams ang iya nga anak. Ang iya nga rason sa report ni Romeo Subaldo. Viral sa social media ang litrato ni Ronnie Andales sa Celita Village sa Barangay Alihis sa Bacolod City. May nagkuha sang picture sa iyang depasahe nga salakyan nga may nakasulat nga, libre sakay. Pasalamat kay akon bata nakapasar sa February 2024 ng Mechanical Engineering Board exams. Istorya ni Ronnie, Biyernes ang gabi, ginpukaw siya sang iya anak na si Sean Gabriel, kaginpahibalo nga nakapasar siya sa board exams. Matapos mapukawan, kaagaho na nakatulog liwat ang bilog na pamilya bangod sa kalipay. Nuktok sa kwarto namon. Nga ma, pasar ko sa board exam. Nakayeson ko yun. Kasi tungod sa kalipay. Yung mo ito, binugtaw ko bataan ng mga magulang yan, inisorya kami. Wala nakatulog balik. Buhay na alas 2. Naging mo tipo na pamilya. Matapos may baluan nga nakapasar sa board exam sang iya anak, napensaran nila sang iyang misis nga magtanyag sang libre nga sakay sa mga pasahero sa bilog nga adlaw nga pagbiyahe. Bangod para kay Ronnie, ang iya nga mga pasahero ang nanginyabi para makatapos sa pag-eskwela ang iya nga kabataan. Ito nang istorya na ni misis, ng Europa mapatibre sa kahit na pasalamat ng pasahero kay sila nakabulig na sa atin mo. Ang purpose ang libre sa kay pasalamat sa pasahero. Pasalamat sa pasahero. Kay tungod? Kaya na sila nakabulig na sa atin. Na mapasila sa Kaya nako sang nabulig sa mga pasahero sa income sa adlaw sa mga driver. Tungod lang sa jeep ko. Pinakatuig din nga biyahe, no? Dari mga 11 years na pagbakal ko ng 2009. 5 ang iya kabataan. Ikatatlo, si Sean Gabriel. Sa TUP Visayas siya nagtapos ang iya nga kurso. May duha pagid siya ka mga estudyante, isa manog pulis, kagang isa manog maestro. Ang duha ka mga magulang napatapos niya man sa kolehiyo. Initanan bangod sa pagbiyahe sang jeep.
Dako ang iya nga pagpasalamat kay wala na usikan ang iya adlaw-adlaw nga pagpangabudlay kay nangin maayo ang pamatasan sang iya kabataan. Tangkil pasalamat ko sa mga Ginoo sir nga maayo kabataan. Wagi ko da iya gaugtas. Wagi na igambal nga ni Meswila. Wagi na pasalamatan. Matapos ang libre sakay, nagpalibre inom man siya sa mga driver. Sa weekend kuno, maouting naman ang bilog nga pamilya. Iya lang nga pamaagi nga ipaambit man sa iban ang nabaton nga grasya sang ilang nga pamilya. Barbs, it's a celebration gino kay manong driver. Bunga man na sang paghimakasya para makatapos sa pag-eskwela ang iya na. Nagatanaw lang ko, Nick, no? Pero mabatsagan ko man ang iya nga kalipay. Of course, congratulations, hindi lamang sa iya anak, kundi mismo man sa iya. Yes, congratulations. Kagamoyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay ginsakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, mayong hapon.